Mga kapuso pag-park sa no parking area sa syudad nagapabilin nga problema suno sa Iloilo City TTMO. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naglabot na sa 1,040 ka mga salakyan ang naklams ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office humalin sa nagsugod ang operasyon sa isang Agosto 2024. Sa datos ng Iloilo City TTMO, 564 diri ang 4-wheeled, 357 ang 2-wheeled vehicles, 94 sa 3-wheeled, siyam sa 6-wheeled kag isa ang 10-wheeled. Apisar sang adlaw-adlaw nga operasyon magluwas lang sa Domingo. Ginako sang Iloilo City TTMO nga nagapabilin sa gihapon ng on-road parking sang mga salakyan sa mga dalanon sa syudad. Gintumod niya padayon nga problemado nga dalanon ang Fort San Pedro sa Iloilo City proper, Barangay Baluarte kag Boulevard sa Molo, kag Barangay Tabuksuba sa Haro. Padayon nga nagabalik-balik ang mga salakyan sa no parking zones. Apisar nga na-operate na ang lugar. Sa Lapas kag Lapos, so nakita naman ninyo nga nagapangayo naging sila gani damo na naga-inform na sa aton ng area sang Dipanagracia, Aguinaldo, Halanduni, Lapos kadra no. Because nakita nato nini these are major alternate roads nga dapat maklearing. Suno kay Garbanzos, kulang sa gihapon ang 100 ka mga clamps nga ila ginagamit. Rason nga dako ang mabulig sang dugang nga 100 clamps nga ginapaabot sa opisina. We expect nga it will arrive very soon no. Kay ti madugang ini sa amon clamping equipment so that kami maka-expand man kag ti kung may mga major nga mga operations no ati maanugin namon tanan. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.